Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman mga kabyanan sa itong sining programa. Ang ginaulat-ulat sang tanan ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Yari kita subong sa adlaw nga Martes, Agosto 20, tuig 2024. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, ag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, manginkaupod ninyo sa subong aga, of course sa aton sining technical side, the strongest, no? The best sa mga troubleshooting mga kabyanan, overweight champion of the world pa ko, no? Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalikat angkor sa subong aga, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Of course, kakatong pagkadulong sa inyong mga balita, informasyon, proyekto, kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. Kamusta bala kamudra mga kabyanan? Sa subong aga naka-tie up kita sa aton sining friends media sa aton sining 106.7 FM Radio Gyon Santa Barbara. So nagapasalamat kita sa Chief Executive Officer sa Radyo Gyon Santa Barbara
No, DYIS 106.7 FM. No, kay Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial. No, sa aton darang station manager. No, kay Sir kon kaugyon na Buboy Sukal dito. No, kay Ma'am Zoila Cordero dira, ma'am, good morning gid sa inyo. Pero of course ila mo dira nga technician, no. Very active man. No, kay kaugyon Genesis Di Mihilio. Of course, sa tanan-tanan nga katapo sang Radyo Gyon Santa Barbara, no? Mayong agad sa inyo, ma'am and sirs. Lagi na shoutout ko gidra, no? Tanan nga mga manugbolante. No, of course, tanan man aton dira nga manugbakal. No, sa banwa sang Santa Barbara kay ti adlaw nga Martes tinda subong. No, kasi gusto niyo dira magbakal sa mga preska nga mga ulutanon. Preska nga karne, baboy, isda. No, kadto lang mo sa banwa sang Santa Barbara. No, pwede ka mo maka-discount dira sa mga suki naton, mga kabyanan. No, sa subong aga, no, ginagreet agid sang isagid ka mayad-ayad nga aga ang aton sining Regional Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki, sir. As well as aton sining regional staff. And of course ang aton sining mabuot, no, kag mapisan. No, nga provincial director. No, very energetic, innovative and dynamic. No, Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Sir, good morning gid. No, kag sa aton madaling provincial staff. Sa aton nga Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Romar V. Perhel, sir. No, agsubong man sa aton sining Deputy Provincial Director for Administration for Operation, no, Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. Sir, good morning gid. Of course, head of offices no, diri sa aton sining provincial headquarters. No, sa mga chief clerk naton dira, may Philippine COs. Kag sa aton sining 42 tanan ka mga municipal police stations. Ag isa ka city police station ngan hamtang sini sa aton sining component city ang siyudad sang Pasig. No, good morning gidra sa inyo tanan. Sa aton dira nga mga personnel nga naga-render sa ila sining duty sa subong adlaw sa aton dira nga IPPO new site barangay sa Blugon, Pasig City. No, good morning gidra sa inyo, ma'am and sirs. So keep safe kita always. No, sa subong aga mga kabyanan, madamo kita sa pagkadiskusyonan, no, pagkaistoryahan. Nanungod of course sa mga proyekto kag inisyatibo sang inyo sining mga Ilonggo Cups. Ag ilabi na gid, no, sa mga police reports naton. No, tuoy man sa mga accomplishment nga gin-deliver, no, sang inyo sining mga Ilonggo Cups sa subong adlaw, mga kabyanan. At the same time aton sini ipag-istoryahan man sa subong aga ang aton sining accomplishment, no, sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign sa sulod sang 4 ka bulan, no, umpisa nga nagpungko ang aton sini halangdon, no, nga Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. So hindi natuhoy sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. No, of course, no, ini nakam-up ginaton with the important gid, no, nga partisipasyon sa aton sining mga pumuluyo. And of course, with the support sa aton sining provincial government headed by Governor Arthur Tuto Defensor Jr. No, kag sa aton dira nga mga local chief executive, mga kabyanan. So muna nga aton sining ipag-tackle sa subong aga. And of course, no, sa aton sining mga police report sa mga nagabaga kag mga talalupang don nagapanguna nga balita, mga kabyanan, isa ka most wanted person, no, nga si alias Ugik, no, ang natigayon man niya nga matiklo sang Miag-Aw Municipal Police Station, no, sa kaso man niya nga sexual abuse. So ibuloon nato ni karon, no, para sa kumplito nga detalye sa aton sining hepe sa ang Miag-Aw Municipal Police Station. Nakabalik ka at Police Captain ng Francis Donnie Lumahan. At the same time, no, illegal quarry man incident nga nagluntad man dira iya sa may banwa sang Dueñas, Iloilo.
So ibaluon man naton karon no ang detalye no sa sining truck. Bago base kung ti mabalaan naton kung kay sino blaning quarry o sino blang quarry operator sa sining natigayon nga ma-apprehend sa aton dira nga Dueñas MPS. So ibaluon naton karon sa aton dira nga very active man nga hepe sang Dueñas Municipal Police Station. Nakabalikat Police Captain Jesus Batilante Jr. So sa subong aga no ginatamyaw tagid ang aton daring mga kauturan, labi na gid ang aton sining head sang Regional Health Service 6. So nga rin subong nagapatigayon gid no sang aton sining impaw o kon enhanced monitoring of police overall wellness. No sa subong aga no diri sa aton sining Kabalikat Multimedia Convergence Center. So pinagrita gid sing sagid good morning no. Si Mama Police Lieutenant Colonel De Guzman. And of course, iya sining partner. No, kaya kabalik ay Police Major Albo. Sir, good morning gid sa inyo, ma'am and sirs. So ini no ang aton sining impaw nga ginapatigayon sa subong adlaw. So I think do mga umpisa ni kahapon. So hasta pa ni buwas do mga 3 days nimo. Or hasta pa I think ni sa 22 or Webes nga adlaw. So ini ginamonitor ang health sa aton sining or overall wellness no sa aton sining mga kauturan no mga comrade naton in the service. Mamonitor ang ila sining mga nabatyag. Kasi siyempre kung kita naga-idada na labi na gid diban sa aton ti hindi tagid malikawan sobra makasako wala nagawa kita sang exercise. No nagahina ng aton sining mga metabolism kaya na kita mayo gid maka-burn sang aton sining mga ginakaon. Kasi instead nga ti ipagwa naton ini no naga-turn into fat siya. So kisa iba naton mga kauturan no mayara nga ti may mga high blood pressure, so that is why kananglan gid nga i-monitor no may mga maintenance kag kun ano pada nga klase sa mga nabatyag sa aton sining mga kaupod no nga mga Ilonggo Cups mga kabyanan. So dapat gid nga ma-monitor kag tagaan gid sang reseta no nga aton sining mga kauturan nga mga kapulisan mga kabyanan. So sa subo nga mga tinion mga kabyanan no sa tanan gandi naga-celebrar sang ilang kadlawan sa subong adlaw no Agosto 20 no tuig 2024. So happy birthday gid ra sa inyo tanan ma'am and sirs. So kabay pati mag-enjoy kamo sang inyong adlaw sa subong. Blessed gid kita kati nakabugtaw kita no and still alive and kicking. Sa mga kauturan kita kay damo sa mga utod naton sa serbisyo o sa mga kauturan man naton dira iyang mga sibilyan no kati nagtulog lang way nakabangon way nakabugtaw. So kadamo abi sa mga pamagi ngati bawion ang aton sining hulam nga kabuhi ang aton sining mahal nga makaako. No pero ikaw abyan no pasalamat kita sa aton sining mahal nga makako ang ikaw nakabugtaw. Pag pasalamatan ginaton sa matagadlaw. No, another memories and a chapter of our life no, nga nabuhi kita sa subong. So muna gani ang aton sini always nga lambalon diri. Yesterday is history. No, tomorrow is mystery. No, but today is a gift. No, that is why it is called the present mga kabyanan. So pasalamatan ato na matagadlaw. So no, don't be worried sang buwas. No, kati buwas siya Ginoo na nang bahala mga kabyanan. Ang mawurid kita ya ang sa subong no nga dapat ginaton niya pasalamatan. Kung kati buhi kita, pag-i-enjoy naton ang matagadlaw. So sa subong nga mga tinion mga kabyanan, of course ang duwagalin naton dira ka mga mobile forces no ginagreta gid ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. No mo yung aga gid ra sa inyo ma'am and sirs. And of course ang aton diri nga no very active man nga hepe no sang Pasig City Police Station no nga gid diri sa Subungaga no sa pag attend man no sa sining impaw naton no kabalikat Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete. Sir, good morning gid. Okay, before kita mag-proceed sa aton sining mga phone patch interview sa Subungaga mga kabyanan.
So basaon na to na lang aton sining mga commenters. So base may mga patamyaw kamo dira mga kabyanan. Please comment lang kamo sa aton sining comment section para nga ma-acknowledge naton, ma-shoutout naton dira ang inyo dira nga mga mensahe no para sa inyo sining mga families, friends and most especially sa mga loved ones nyo dira mga kabyanan. So open gid kita. So kay Isod sa Sinap Zitro, thank you so much gid. No kay classmate ko da Ortiz, no, thank you so much gid mate sa pagtutok sa subong aga. Keep safe gid ra always sa imo. No kag sa akon dira nga wife no, Chris Cloud Blue sama, salamat gid sa pagmonitor man sa subong aga. Kay Sir Oscar Servidad, good morning sir. Vicente watching from Amirang Kabatuan. Okay Sir Oscar, salamat gid. So keep safe gid ra always ma'am. Sir ay may alungan tagi naton ni kayong lawas sa matagadlaw. Ay mo nang aton sining puhunan or kapital no. Paano kita makapenerbisyo sa insakto sa aton sining isig ka pariho, isig ka tawo kung may ginabatsyag kita nga daan. So Sir Oscar Servidad, salamat gid kag keep safe gid. Of course naga-monitor man sa Subungaga no aton diri nga hepe no sang Miagao Municipal Police Station. No kabalikat Police Police Captain Francis Donny Lumahan. Okay no kay naga-monitor si Sir sa Subungaga, hindi na kita patumpik-tumpik pa no. Ibaluon bala nato ni kung sino ning wanted person or most wanted person no nga natigayon nga matiklo sang Miagao Municipal Police Station. No, para ti mabalaan man naton kung hindi bla tumandok gid sang Okay, ara na sa linya ang aton sining halang don no kag very active nga hepe sang Miagao Municipal Police Station. No other than kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan. Sir, good morning. Welcome kid sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa Subungaga si kabalikat Vince, sir. Good morning kabalikat Vince kag sa nga palamati isang aton nga programa. Yes sir, thank you so much gid sa imo sining chimpo nga ginhatag sa aton sa Subungaga. Kay sir, ini another accomplishment na naman sang Miagao Municipal Police Station. Hindi niya siling ordinaryo lang wanted kundi most wanted person. So sir, for the information sang aton sini mga tagpalamati, ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Miagao Iloilo. Paano bala naton ginlunsar ining manhunt Charlie o kini manhunt operation nga sa pagkadakop sa sining most wanted person kag ano bala ni ang iya sining nga kaso? Kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan, sir. Yes, kabalikat Vince, ining kaso crime against sexual abuse under Section 5, Paragraph 3 of RA 7610. Yes, sir. Si alias Igbo kang aton nga subject person. Sabihin natin kayon ining sa base sa monitoring ng aton nga intel operatives. Yes, sir. Nag-allocate ini siya sa barangay Consolasyon, Megawilo. Mga takna alas 5:45 sa hapon na tigayon di Badakpan. Yes, sir. Kag maiman kay wala man sa tip nga mag-assist aton ng kublisan. Okay, sir. So kahapon lang ni sir no, tama gid ka preska nga balita nga nadakpan ini. So sir na ini based aton sini sir nga investigation, ano ni ang occupation or ano ni blang trabaho sining si alias Ugek na sir? Si alias Ugek kinay sa ni ka farmer, nagkisaga sideline na siya sa karpintero. Okay. Okay. So ini sir si alias Ugek nga nadakpan naton tumandok gid sa banwa sa Miagao, sir. Bakit tumadok niya siya sa diraman sa area ng Dakpan, taga-diraman siya mismo. Okay, sir. So based aton sinisir nga investigation and monitoring no kag mga follow-up daton dira nga investigation, ining si alias Ugek ni sir bilang isa ka most wanted. Base siya sinisir nga mga previous record, may mga ara pagit siya lang nga mga pending nga kaso ni or record dira sa ila silang barangay, sir. Suno sa aton nga record, wala man sa ibang nga record, amo lang gid ay nga kasong sexual abuse. Kag tiyapatiyan man naton nga ang ining nga kaso na kasaka
tungod sa iyang anak ko nga isang krimen. Okay, sir. So sa subong nga mga tinon, sir, kamusta ni subong ang aton sini nga suspitsadong iya sini nga status kag din sa subong na hamtang, sir? Sa subong gyapon sa aton kustodiya pag hindi na sunod man naton ang plan nga proseso, so din nga nagdagdag man siya sa medical examination para sa iyang pinamatarong man. Okay, sir. So thank you so much, sir, no. So mga pila-pila man ni bala sir Rayhan ka adlaw bala or sinimana nga aton sining monitoring sa iya ba po before naton siya sir nadakpan. Actually, ginahulat lang din natin ng iyang warrants ni. Kaya so, sa aton yung mga operatiba, may guidance kita sa ila. Yes, Kan nga aso nga ginfile sang aton yung investigador. Yes, sir. Mantayan naton for possible nga magwa ang mga warrant nila. Amo na subong aton gabatayan para ikaso nga magwa ang mga warrant sa aton mga suspect insigid na kadakot dayon naton. Okay. So thank you again, sir, no. So sa subong nga mga tinon, sir, gusto talang mabatian ang imo sini nga mensahe, panawagan, no, kag panugyan sa aton sini mga tagpalamati sa Subongaga. Of course nakatayap kita sa DYIS 106.7 FM, no, Radio Gyon Santa Barbara. Kag ilabi na gid, sir, mensahe mo man sa mga pamuluyo naton dira sa may banwa sang Miag-aw Iloilo sa aton sinigin pabaskog nga anti-criminality campaign against a wanted person, kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan, sir. Yes, kabalikat din sa una sa palangga sa lahat kita sa aton mga provincial director Police Colonel Deani Rasalan, Yes, sa iya mga kaibigan sa aton pag sa aton mga pumuloyo o mga informant nagapuligid sa aton gapasalamat sa local government units ng Miag-aw kaya sa aton municipal mayor Engineer Oscar Richard Garin sa aton mga kapulisan sa Miag-aw wala gid paway sa ila obra na gatutok gid sa trabaho para maserbihan ang aton nga pumuloyo sa Miag-aw. Okay. So with that, sir, thank you so much, Gid, no, for that wonderful message. Sir, God bless, Gid, and once again, congratulations, Gid. Yes, so mga salamat sa kabalikat pins. God bless us all. Yes, sir. Ato nabatian mga kabyanan. Ang aton sining halangdon man nga hepes ang Miag-aw Municipal Police Station. Nakabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan. So ni si alias Ugik. Sexual abuse. Pagkita ini may 200,000 no nga piyansa. No ang ginrekomendar nga korte para siya sinitemporaryo nga kahilwayan. So once again, congratulations, Gid, no, Miag-aw Municipal Police Station, no, for the job well done. So ina iya, no, mo gina ang ginapasalamatan, Gid, no, sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Arsalan, no, ang sa aton sining mga pumuluyo, no, sa bugos nga probinsya sang Iloilo, no, nga kun sa diin nagasakdag, Gid, kag naga full support, Gid, no, sa tanan-tanan naton sining mga proyekto kag inisyatibo ilabi na, Gid, no, sa sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign, no, ati matigayon nga magkaladakpan ning mga kauturan naton nga ganahimo dira sang kabulastugan o kon kalainan, no, kag mapanglupot ni sa karsel, no, kag ti ahay ati ang sang ila sining nga nangin biktima dira, no, sa pipilaman ka tuig nga antos bala. At last, no, naga-take action, Gid, pag always naga-monitor gid ang aton sining mga Ilonggo Cops, no, kag at last nadakpan na tumayo, Gid, no, kay ti madakpan hustisya, Gid, no, ang maserbi, no, para sa aton sining mga kauturan nga nagahimo sang kalainan. Mura gani tawag ba lang ati kung ano imo sining gimpanggas, amo man ang imo anihon, mga kabyanan. So thank you so much, Gid, no, Sir Police kabalikat Police Captain Francis Donny Lumahan. Congratulations, Gid, no, sa tanan-tanan man naton dira nga katapo sang Miag-aw Municipal Police Station. At this time, no, sa subong nga mga tinion, tingon man naton nga malabot sa linya, no, aton dira nga halangdon man nga hepe sang Dueñas Municipal Police Station. Kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. So no, nag-ring si Sir, no, kasi nag-travel ni si Sir, no, to isa sining illegal quarry incident man. At ining illegal quarry isa man sa mga ginakondinar gid naton diri sa probinsya sang Iloilo.
Okay, ra na sa linya ang aton sining isa man sa mga mapisan naton nga hepe no sang or diri sa probinsya sang Iloilo, particularly hepe sang Dueñas Municipal Police Station, kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. Sir, good morning. Welcome gid diri sa atong programa Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa subong aga si kabalikat Vinza, sir. May mga gagiti mo kabalikat. Good morning gid sa mga listeners at viewers. Yes sir, thank you so much gid no sa imo sining time nga ginatag sa aton sa subong aga. So we know sir kagina nga daan nga nag-coordinate kita sa imo no. Ikaw syempre medyo masako-sako kag do naga-travel ka pagani. Mo na iya kay ti kun hepe kita, o damo kita dira sa mga engagement no when it comes sa pag-maintain naton sang kalinong kakatawhay sa dira sa aton sining area of responsibility. So subong nga mga tinion sir no, tama gid na kanami sini no kay ti accomplishment na naman naton dira no tuoy sa aton sining anti-criminality campaign against illegal quarry. So sir no, for the information sa aton sining mga tagpalamati no kag kutob malabutan sa aton programa sa subong aga, labi na gid sa mga pumuloy naton dira sa Maya Banwa sang Dueñas sir. Paano bala naton ginlunsar ining illegal quarry operations naton? Kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. sir. Yes no, balik ko rin naton di kahapon no, napre naton yung isa ka dump truck no nga may karga sang balas no around alas 5:20 sa hapon no diri sa may barangay Tapuling Dueñas no. Ini nga truck amo ni siyang nag-violate sang municipal ordinance sang kumbaga ano ni siya no, may oras lang gid ang pagguwa no kag pag-deliver abi no pagkuha sang balas. So yes, may dapat 8 to 5 lang gid ini no ang pansang Banwa naton. So kumbaga nag-ano siya no naglaps overtime sa oras. So amo to nga siya violation, so gin-apprehend naton siya kag gin pa kuha naton iniging custody kahapon kag nag-ano siya nagbayad sang fine diri sa may Banwa sa Dueñas. Okay sir. So based sa aton sining investigation sir, during that time nga pagwa kita or nangayo kita sang nagakaigo nga dokumento ya kon sa dokumento kompleto ni siya sir, may ara siya nga papeles. Yes, no, may mga document na sila pero mag-violate din sila sang kuan lang dapat sa pag-extract nila sang kuan sang balas kag magwa diri sa may Banwa sang Dueñas. So dapat biyan lang dira sa may ito 5 lang gid no. Yes, So sir. hindi man sila pwede nga mag undertime sila kag hindi man sila pwede nga mag overtime during sa pagkuha sang balas diri sa may Banwa sang Dueñas. Yes sir. So dugang na lang naton sir no ining ining nagbayular no sa aton sining illegal quarry. Taga dira lang na bala sir sa aton sining Banwa sang Dueñas or pass by lang ni. Actually ang Muslim diri no may mga hauler diri nga nagasulod nga nagakuha man sa may nagakuha man diri sa may mga permit no. So Yes, sir. mostly naton diri nga ma-encounter amo na sa mga haulers naton lang nagakuha sang balas no. Ti amo na no based sa pag-apprehend naton sa ila is nag-ano sila no, way sila nagsunod sa oras no nga ginahatag sa Banwa. So nag-violate sila no sa may biyan sang 8 to 5 nga oras. Supposedly nga dira lang sila masulod. So dira sila nag-violate sa sa oras nga ginatag sang bilang ordinansa diri sa may Banwa sang Dueñas. Okay sir. So muna no ang evaluation lang naglapaw sa oras. So sir no, sa subong mga tinion, thank you so much sir no sa ng detalye. Pati nasitol naman no sir no, nasitol na nila sir no ang ila sining account no. Yes, so actually nakuha naman nila no na multa naman nila diri sa may Banwa sang Dueñas. Yes sir. Kag na-release naman ang truck. Okay sir. So at this time gusto ta lang mabatian man sir ang imo sining mensahe no kag panawagan sa aton sining mga kauturan sa aton sining mga tagpalamati sa subong aga labi na gid sa mga pumuloy naton dra no sa may Banwa sang Dueñas kag syempre sa mga quarry operators pag naton no regarding sa aton sining ginpabaskog nga anti-criminality campaign against illegal quarry kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. sir. Yes no, ginapanumdum ko lang no sa mga aton mga haul labi na gid sa mga aton mga haulers no nga ang Banwa sang Dueñas no may ara kita ordinansa no dapat sundon. So 8 to 5 lang gid ang dapat pag-operate or pagkuha sang balas no sa may mga permit naton ng mga quarry operator diri. So dapat sundon ginaton practice hindi man mabayolate kag hindi man ma-amper ang ilang pag travel or pagkuha solo diri sa may Banwa sang Dueñas.
Okay. So with that, thank you so much good sir sa imo sining nga mensahe kag sa chimpong inatag sa aton sa Subungaga. Sir, keep safe gid kita dira always kag sir, congratulations gid. Yes, salamat man sa imo. Thank you, Gito. Yes sir. Ato nabatian mga kabyanan. Ang aton sining hepe. No, isa man sa mga aktibo naton nga hepe diri sa probinsya sang Iloilo. No, kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. So kung ano, dapat mag-observe kita, no, panawagan gini sa aton sining hepe, no, ni Sir Batelante. Pati secure na lang sa nagakaigo sining mga dokumento kag magsunod lang sa mga municipal ordinances, mga provincial ordinance. No, para nga wala sang huol, no, sa aton dira yang pagpatigayon sa aton dira mga operasyon, no, sa mga quarry operators naton dira. No, para wala delay sa inyo sining nga negosyo. No, of course kay may ginapatuman pagidira galing ati ang window time bala. Ang kumbaga timbo lang ginahatag. No, nga allowed lang sa howling, may howling time. So muna 8 AM to 5 PM in the afternoon. So beyond sina, no, maka undertime ka kag maka overtime ka, no, maglaps ka ti dakop ka gid mga kabyanan. So once again, no, thank you so much gid kag congratulations gid Dueñas MPS, no, for this job, no, nga himo gid sa aton dira nga mga kapulisan ang aton dira nga obligasyon. So thank you so much gid kag congratulations. Okay, sa subong nga mga tiniyon mga kabyanan, ato na mga ni pagkaistoryahan na of course dapat gid mabalaan sa aton sining mga pumuluyo. So diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo, kumalin sa aton dira nga mga kauturan, no, sa mga kabukiran, mga mamumugon naton dira. Padulong man sa aton sining mga mangingisda sa kadagatan. No, which is nga diri nagareside ano sa probinsya sang Iloilo. No, aton sining mga significant accomplishment, no, aton sining operational accomplishment na tuhoy sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign, no, sa sulod sang 3 or 4 ka bulan. Umpisa nga nagpungko ang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. So by the way, no, nagapasalamat kita gali sa aton sining PUMO o Provincial Operations Management Unit headed by Police Lieutenant Colonel Engelbert Bangkilio. No, kag of course, no, kay Sarento Almaquerdera, no, sa paghatag sa aton sining detalye o data naton, no, sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign sa sulod sang 4 ka bulan mga kabyanan. So mauna kita, no, sa aton sining wanted person, no, kampanya naton kontra sa wanted person no, sa bugos nga probinsya. So ini period covered naton April 19 to August 19, no, kahapon nga adlaw tuig 2024. So sa wanted person naton, no, sa 414 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar naton. So diri, no, natigayon kita makadakop sang 334 tanan ka mga other wanted person. Pag 82 ka most wanted person. So total naton 417. No, ang natigayon nga madakpan nga mga most or wanted kag most wanted person, no, in the whole province of Iloilo. So congratulations gid sa aton sining mga Ilonggo Cops. Then sa kampanya naman naton kontra illegal nga droga, no, kun ining comprehensive Dangerous Drugs Act, no, of 2002. So sa Republic Act 9165 mga kabyanan. So sa 143 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar naton, no, sa aton sining mga Ilonggo Cops, nakatigayon kita maka-aresto, no, sang 175 tanan ka mga individual. So 33 diri ang nabilong sa kategorya sang high value individual, kag 145 naman ang street level individual. So kag ang total grams naton nga tipon ang naglabot sa 4,655.66 grams.
Pagini no, may standard drug price no nga 31,658,520.84 pesos. So muna ang aton sining accomplishment no sa sining aton sining Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2004. 2002 I mean. Tumayo si Teknol maalam si Tek, believe ko. Thank you so much. Kita ka muna ka nga world class technician sa. Okay, sa ito naman sining Republic Act 10591 o kon Comprehensive Laws on Firearms and Ammunitions Regulations Act. No, sa 45 naton tanan ka mga operasyon nga gilunsar, makatigayon kita maka-aresto sa 44 tanan ka mga individual. Ang aton sining armas lutangan na konpiskara ng labot sa 44 tanan ka bilog. Agang gin-surrendered no sa aton dira nga mga tagsa ka mga police station. Naglabot sa 200 tanan ka mga armas lutanga sa sulod sang 4 ka bulan. Agang gin-deposit na 19 ka bilog. So total na all in all ang naglabot sa 263 tanan mga kabyanan. Pag sa kampanya naman naton kontra illegal nga sugal o kon illegal gambling, sa 56 tanan ka mga operasyon nga aton siningagin patigayon. So nakadakop kita sang Shin kabilog no nga mga illegal gamblers, no kunining mga nagasugal, no nagapataya. Pag ang amount nga natipon naton o kon balor ang naglabot sa 51,253 pesos. Sa ato naman illegal logging niya pagpangutod sang kahoy nga wala sang permiso o tigda ginakonsiderar ginaton nga illegal. Sa 5 tanan ka mga operasyon nga aton sinigin lunsar, nakatigayon kita makadakop sang 7 tanan ka mga persona. Pag naglabot sa 1,074 board feet ang aton siningan natipon no nga kahoy. Of course ini may amount no nga naglabot sa 58,196 pesos. Pag sa ito naman nga kampanya kontra illegal nga pagpangisda, sa 141 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar naton, nakatigayon kita makadakop sang 360 tanan ka mga individual, 185 tanan ka mga fishing boat nga gin-apprehend, kag ang balor no sang isda nga natigayon naton nga matipon or makonpiskar ang naglabot sa 546,468 pesos. Then last but not the least, sa kampanya naman naton kontra illegal quarry. So period nato na sa liwat or April 19 to August 19 kahapon nga adlaw no at sa subong nga tuig 2024. So sa aton nga illegal quarry sa 128 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar naton, 139 man ka mga persona nga aton sininga na aresto or na intercept. Kag naglabot man sa 137 no ka mga vehicle or mga tracking dira no nga gin-impound sa aton sininga mga Ilonggo Cops. So thank you so much gid no sa aton sininga mga Ilonggo Cops. Kag of course na wala na kita sang dapat pagid yang pasalamatan sini. Kundi nga aton sininga mga pumuloyo no sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. No sa paghatag sa aton dira sa mga impormasyon no para nga matultulan ang mga kauturan naton dira nga gaobra sang kabalastugan, may kaso por kaso problema makita nga do di mayad nga kontak din sa aton sining mga police station. So thank you so much gid no sa aton sining mga pumuluyo no sa full support. Muna no ginapasalamatan gid sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Arsalan. Siyempre hindi kita makakam up sang solusyon without the cooperation sa aton sining mga pumuluyo. Of course nagapasalamat kita pag nagapasalamat man kita sa aton sining Iloilo Provincial Government headed by Governor Arthur Tuto Defensor Jr. no sa pagsuporta man sa aton sining mga Ilonggo Cops. No toy sa aton sining mga projects and initiatives. No sa aton nga provincial officials and of course ang very supportive man naton nga mga local chief executive mga kabyanan. No subong nga mga tinion no ginatamiaw tagid. No aton diri nga kaupdanan man sa Public Information Office. Kay Ma'am Geraldine Pato sa Magbanwa. Nung nga nagamonitor gid sa subong aga. Thank you so much gid ma'am.
Kag of course, our very supportive kag loyal followers. Thank you so much kay Ma'am Nala Rodriguez. Good morning, sir. Likewise, ma'am. Salamat, gid. Keep safe gid ikaw dra always, Ma'am Nala. Diba sa anytime, makachimpo ka mo no, sa mga loyal followers natin dra. No? Like Ma'am Nala Rodriguez, no? Kay Ma'am Bing Apolstery dra, kay Ma'am MG Testigo, kay Ma'am Rose Blaser, kay Ma'am Panisales, no? Kay Sir Jelly Pensol de Villa. So, may chimpo ka mo, Ma'am, search. Kadto ka mo diri sa aton sininga kabalikat Multimedia Convergence Center. Of course, diri sa may Camp Francisco U, Sumagaysay Senior, Santa Barbara, Iloilo. So, ati, para maka-istoryan, ay mo kita ti, makapikapi kita ti. Pwede, welcome gid ka mo diri, ma'am, and sirs, anytime, no, sa mga followers naton. Sa masobra 52,000 na naton ka mga followers, no. Thank you so much gid sa inyo sinilubos nga pagsuporta. Of course, still naka-tune in ka mo no sa DYIS 106.7 FM Radio Gyun Santa Barbara. Nakatay up gid kita no sa subong aga. Wala na kita sang chimpo mga kabyanan. No, madamo gid nga salamat sa inyo sini nga pagsuporta. No, sa aton sini nga programa, no, sa inyo sini pagpamati, no, sa aton sini Ilonggo Caps on Air. Of course, kami magabilin sa inyo nga sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Kilita na naman kita mga kabyanan, no, same time, same station. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan, Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa subong nga aga, of course, sa aton sining technical side, ang aton sining super overweight champion of the world, no, Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr., inyo masaligan.